Iloilo Newsline. Magapangalagad na ang programa nga Iloilo Night Watch sa syudad kag probinsya sang Iloilo. Gimaras Antique Aklan kapis syudad sang Bacolod kag Negros Occidental ilabi na sa sagwa sang pungsod. Ang ini nga programa magadala sa mga balita, impormasyon kag magasipad-sipad sa mga issues nga mangin patas ang presentasyon sa tanan kag mabatian sa Facebook page kag YouTube channel sang Iloilo Newsline. Ang Iloilo Night Watch mangin mata kag dulunggan sa mga listeners kag mga viewers kag ining mabatian halin las 8:30 sang gabi tubtob las 10 sang gabi. Oras sa Pilipinas, 30 minutos na nakaligad sa alas 8. Good evening friends, good evening sa atong mga listeners kag mga viewers. Mayong gabi banwa, kamusta na kamo tanan? Sa mga listeners kag mga viewers, nagapangalagad na ang programa Iloilo Night Watch diri sa Iloilo Newsline. Sa sulod sa nga isa ka oras kag tunga napagdala naton sa mga impormasyon, mga balita nagikan sa aton nga mga newsline reporters, aton nini karon hatagan sang pagtamod. Standby sa aton nga mga listeners, standby sa aton nga mga viewers, mga ka-newsline, i-check nato na ang Pag-asa. Ang odyara na sa atong nga linya si Engineer Rafi Tapales sa nga Pag-asa Iloilo. Iloilo Newsline Weather Update. Engineer Rafi Tapales, sir. Good evening. Welcome sa Iloilo Newsline. Yes, mayong gabi sa tanan. Ari ang latest update sa panahon karong adlaw, Agosto 13, 2021. Easterlies ang nag-apekto sa silambayan sa Visayas kag Mindanao. Bangod sining sistema, Western Visayas may maka-experience sa may paggalong-galong tubtob sa magalumon man ang kalangitan, may mga isolated na pag-ulan, tugay isang mga localized thunderstorms. Mahina tubtob kasarangang hangin halin silangan, kag nabagat na sidlangan ang magapabilin sa Western Visayas. Kadagatan sa silang mga lugar, makanay tubtob kasarangan mga pagbalon. Temperatura subong na adlaw, magalin sa 26, tubtob 32 degrees centigrado. Ang adlaw nagtunod kay na alas 6:09, kag yun mabutlak buwas, alas 5:40. Yan ang latest update sa panahon. Alin din sa Pag-asa Iloilo. Rafi Tapales, mayong gabi. Madamo nga salamat, Engineer Tapales. Mayong gabi. Iloilo Newsline Weather Update. So Mayo Chimpo, wala problema. Okay nga, okay gid. Sa mga listeners naton sa abroad, sa mga Ilonggo, sa mga Pinoy, kumusta na kamutanan? Samtang nga nagapamayagpag ang Delta variant, halong-halong gid ha. Hindi gid kamo hatag ka sang kumpiyansa, sok-sok gid maskara o kon face mask. Ano ganing panugyan? Ang bida, bawal ang walang mask, iwasan ang maraming tao, ang dumistansya ng 1 metro at alamin ang totoong impormasyon. Na mo nang dapat ninyo nga ibaloon. Kaga mo nang dapat ninyo nga tandaan. 33 minutos na nakaligad sa alas 8. Kag sa aton nga mga ka-newsline, palihog like, share, kag follow sa amon nga Facebook page sa Iloilo Newsline, kag Gimaras Newsline. Kag palihog man, subscribe sa amon nga YouTube channel sa Iloilo Newsline. Oo. So, liog lang ha. Sa mga nag-iwat sang birthday, tempranuhan na pa, happy birthday.
Happy birthday dira sa classmate namon kay Emily Tobiera Diadjo. Sang Quinta na Victoria City, Negros Occidental. Sabay pa nga okay lang ah. Lawas mo da classmate. Okay lang kaimtangan naton tanan. Happy birthday kay Emily Tobiera Diadjo. Kag sa iban pa nga nagaiwat sang kadlawan, happy birthday. Sa magahiwat pa lang sang kadlawan, advance happy birthday. So happy birthday sa inyo nga tanan. Trantay 5 minutos na nakaligad sa alas 8 sa aton nga mga headlines. Siyudad sang Iloilo ipaidalom sa MECQ, Modified Enhanced Community Quarantine, umpisa Agosto 16, tubtob Agosto 31. Samtang ang probinsya sang Iloilo nagapabilin man sa MECQ. 67.35 billion pesos nga fund deficiencies sang Department of Health ginapa-explain sang iban nga mga senador kag congressmen kay Secretary Francisco Duque kung sa diin nagkadto ang pundo. 36 minutos na nakaligad sa alas 8, Department of Health as spokesperson Yusek Maria Rosario Berhere nagpanugyan sa publiko nga magpabakuna ang tanan nga ara sa household para maprotektahan ang tanan. Miyembro sang LGBT o kon lesbian, gay, bisexual, and transgender ginpatay sang magpakaisa matapos wala nagbayad sang ila ginhilisugtan nga one night stand sa barangay na Bitasan, La Paz. Mga suspects napasakaan na sang kaso nga murder. Private Motor Vehicle Inspection Center o kon PMVIC ginbuhi sang Land Transportation Office nga ipatuman sa Region 6. President sang Iklahoda naglaom nga na-differ na ang pagpatuman sang PMVIC sa Region 6 sang nabatian ang pronouncement sang nagligad ni President Rodrigo Duterte. Mga tawo nga natrangkaso sa Antique nagdagsa sa Angel Salazar Memorial Hospital. COVID naman eh. 3 kakawatan sa Kabatuan nga nadakpan napasakaan na sang kaso. Wanted person arestado sang Anilao Police. Mga nagapangisda ilegal dakop sang Dumangas Police. 38 minutos na nakaligad sa alas 8, DOH nagkumpirmar may 16 ka nakakaso sang Delta variant sa Cagayan Valley Region. Office sang Civil Defense mag-put up o kung nag-put up sang collapsible tents para sa COVID-19 operation sang Cagayan Valley Medical Center. Balay ginkawatan sa mga gamit, kwarta kag mga bula. 2 ka tawo arestado nga ginpasuni nagtuga sang gamo sa Resto Bar sa Buenavista, Guimaras. Kag may COVID-19 updates kita sa Western Visayas, Philippines kag worldwide.
39 minutos na nakaligad sa alas 8. More power Iloilo, bringing more to life. More power Iloilo, bringing more to life. Kaysa Jonathan Cabrera, mayong gabi. Loadlift Trading and Services, isa ka construction firm nga nagapang-ubra sa mga building, kapareho sa mansyon kag mga balay. Nagadesign man sila sa mga balay depende sa inyo nga budget. Ang ila opisina ara sa Block 5, Phase M, Francisco Homes, Geo, San Jose del Monte City, Bulacan. May kapabilidad sila kon parte sa engineering and maintenance contractor of big supermarkets sa Luzon area, ilabi na sa Ayala Alabang Village, Muntinlupa. Pwede nyo makontak si Engineer Joey Diaz paagi sa mobile number 0939-812-6336. Sa liwat, 0939-812-6336. O kung pwede man mag-email sa maria_rusem@yahoo.com. 40 minutos na nakaligad sa alas 8. Kaina, ang Interagency Task Force nagpagwa sa pronouncement nga ang syudad ipaidalom na sa MECQ. Kaupod ini sa iban pa nga mga probinsya. Pero ang iban naman niya diri sa Isla Sampanay, pareho sa Iloilo province, Aklan, under iniya sa MECQ na nga daan. So, mayara nga mga pagbag-o sa mga requirements nga ipagwa si Mayor Jerry Triñas. Kaya nga ton, kung ECQ ka, daw medyo siling na ton nga daw stricto. Kag mayara nga border control points. So, sa under sa MECQ, magapabilin pabla ang quarantine control points sa mga boundaries naton nga kung magapasulod sa syudad, dira pa lang sa boundaries sang syudad kag probinsya, may ara dira nga nagakandak sang checkpoint. So, madula na ina sa Lunes nga kaagahon. Amo ina ang aton nga pagabantayan. So, under MECQ, medyo mahalog-halog kag makalakat ang aton nga makuturan kung may ara sila nga mga follow-up. Pero ang advice naton sa gihapon, kung wala man lang sa importante kamo nga kadtuan, mas maayo pa nga magapabilin lang kamo sa inyo nga panimalay. Para wala sa nga Los Bucolis nga latnan ka sa nga COVID-19 o kon Delta variant. Ngang Delta variant, amo ini ang ginakabalakan kag ginakahadlukan sang tanan. Hindi lang diri sa syudad, as bilog ini nga pungsod. Kay mabudlay, madasig ang iya nga paglaton. So sa 16, Agosto 16, MECQ na ang syudad. Sa pihak nga bahin, 67.35 billion pesos nga fund deficiencies sang Department of Health nga ginapa-explain sa mga senador kag congressmen kay DOH Secretary Francisco Duque III. Di ginapa-explain siya kung diin ini nagkadto ang pundo. Di makon mo 67 billion. Dako-dako ini. Diin bala ni ginparty ni sir. Explain sang mayo
ni Secretary Duque. Kagamo man ni ang panawagan sang Malacanang. Ilabi na si Secretary Harry Roque. Nga mo ang presidential spokesperson. Kay kung ninali nga ma-explain, kag matagan makonbinsi ang Commission on Audit, base pa lang nga makonsider ini. Tiyasta si Senator Bungo, nagapanawagan sa kay Secretary Duque. Patag sa Mayo, kundi nagkadto ang pundo. Yari si Senator Bungo. I appeal to the Department of Health to clarify further the issues found in the Commission on Audit findings regarding the use of public funds for the country's pandemic response. Given that we are in a state of public health emergency, we should ensure that these issues are resolved immediately. Bilang chair ng Senate Committee on Health, lagi kong pinapaalala sa mga ahensya na siguraduhin nagagamit ng maayos at tama ang pondo ng taong bayan. Lalo na ngayon na tumataas na naman ang kaso ng COVID-19, walang dapat masayang, lalo na't patuloy ang ating pagbabakuna at pagsugpo sa pandemya. Bawat araw, bawat oras, bawat minuto at bawat piso ay mahalaga dahil habulan itong laban na ito. Huwag dapat mawala ang focus natin sa tunay na kalaban, ang COVID-19. Kasama na dyan ang hirap at gutom na dala nito. Kaya kung may ganyang mga issue na kailangang sagutin, ipaliwanag na dapat ito kaagad sa taong bayan sa klaro, kumpleto at madaling maintindihan na paraan. Kapag naresolba ang mga yan, mas matutukan natin ang pagsiguro ng sapat na gamot, bakuna at serbisyo para makasalba ng buhay ng may mga sakit. Trabaho naman talaga ng COA na siyasatin kung ginagamit ng wasto ng lahat ng mga ahensya ng gobyerno ang pondo ng bayan. Procedural naman po yan at halos lahat po ng ahensya ay meron pong observation ang COA. Ngunit bigyan po ng pagkakataon yung mga ahensya na sagutin po yung mga observation ng COA. Kaya para sa DOH, bukod sa pagsiguro na sapat ang ating mekanismo upang mapangalagaan ang kalusugan ng ating mga kababayan, parte rin po ng mandato ninyo ang pagsiguro na wala ni isang irregularidad sa mga hakbang ng ating ginagawa. Naniniwala naman ako na ang buhay at kapakanan ng bawat Pilipino ang inuuna ninyo sa inyong trabaho. Malayo na ang narating natin mula nang nagsimula ang pandemya. Huwag nating sayangin ang hirap at sakripisyo ng bawat Pilipino para maiahon ang bansa mula sa krisis na ito. Kung may kakulangan man, dapat iwasto ito agad. Klaruhin ang dapat klaruhin at pagbutihin lalo ang trabaho dahil sa bawat piso at bawat oras na nakalaan sa laban kontra COVID-19. Buhay po ang katapat nito. Maraming salamat po. So si Senator Bungo, tiyan mo itong panawagan niya sa taga-DOH, kay Secretary Francisco Duque. I-explain kay kwartay ni sa mga pumuluyo, sa mga taxpayers. Hindi basta-basta nga pundo, 67 billion. Tidak ko dako na nga dan utang, trillion. Ha? Di subong nga pandemya, kinanglan naton budget. Ti di nagkatong ini nga budget. Dapat mapatahag ini sa Mayo sang taga DOH. 49 minutos na nakaligad sa alas 8. More power Iloilo, bringing more to life.
More power Iloilo, bringing more to life. Gusto nyo magbakal sang preska nga isda? Kadto kamo sa Crossing Patio, Dueñas, Iloilo. Nagabaligya sang preska nga mga isda ang mag-asawa nga Sanday Digol kag Nejema. Kung may okasyon kamo, pwede gid kamo makapangabay sa ila nga lutuan kamo, kay maayo gid magluto ang mag-asawa. Kung gusto nyo man magbakal sang itlog, kadto kamo sa Egger Farm sa Barangay Balibagan, Este, Santa Barbara, Iloilo. May telephone number 523-0039. Ang itlog sa Egger Farm, preska kag barato. Ang Egger Farm ginapanag-iyahan ng Day William kag Josie Lagman. Pwede man makatawag sa 0947-856-4729. 50 minutos na nakaligad sa alas 8. Dire kita kadto parte sa COVID-19, no? Nga bilog kamo da nga household kung mahimo pa lang magpabakuna na. Di kung mayara da lapsag dalay, no? Sa isak balay para kuno nga proteksyonan man ang populasyon sang pungsod. Kag hindi na mabutang man sa langalang ang pamilya. Di ko na sinodera ang willing, kay hindi man ni siling abing ginapilit gid kamo, pabakuna na kamo. Ha? Why man nipilitay mo? Amo na ganin nagligad, may nagpagwa sa mga ibang tong mga impormasyon, ambot sino man tong tarso nga nagpagwa nga kung why kuno sang vaccine, why man sang trabaho, hindi tinunto. Tingin na pa imbestigahan na subong sa Malacanang. Ang amo sina nga mga tinaga nga maging pagwasang ibantong mga tao. Iway na kay violation ay nasang kuno ang kinamatarong sang isa ka tao kag wala man na masaad sa konstitusyon. Nga kung hindi ka hindi pwede makatrabaho ka mayara ng diskriminasyon sa isak tao. Hindi mo sina. So diri sa hambal sang DOH nga kun mahimo para maproteksyonan ang imo nga pamilya kag populasyon magpabakuna ang bilog nga pamilya. Ang pamangkot may bastante bilang bakuna. Yari si Undersecretary Maria Rosario Vergere. So kung mababakunahan lahat ng nasa household, we have that cocoon effect kung saan napoprotektahan na rin po ang ating mga kabataan. We consider the kids, no, valuable at saka sila po ay kasama naman talaga dun sa ating priorities. Pero sa ngayon po that we have this kind of situation and data shows us that it is still adult vulnerable population ang apektadong maigi nitong COVID-19, we would be doing prioritization so that we can have more impact and we can protect more in our population. We really cannot really differentiate at this point kung ano ang Delta at hindi Delta na variant, no? O kaya mga simptomas. Yung iba po, sumasakit lang ang katawan pagkatapos nung tinest COVID-19 na. Yun pong matatanda, hindi lang kumakain ng ilang araw pagkatapos tinest ay COVID-19 na. So that shows you how varied, no? Ito pong mga simptomas natin dito sa COVID-19. Si DOH spokesperson, Yusek Maria Rosario Vergere. Kaya mo na gani siling naton sa inyo, kung willing ka mo nga magpabakuna, pabakuna ka mo. Kung hindi pa ka mo ready nga magpabakuna kag mayara ka mo nga comorbidities, konsulta ka mo sa inyo nga pisisyan. Kaga pamangkot ka mo kung pwede ka mo mapabakuna o kung hindi. Kung may mga ginabatyag ka mo dira, ginahapo ka mo, titanawon nyo, bala mo na ginapo ka, pabakuna ka, ti what if karong umanong matabusi mo. Kay may ginapapirmahan pa dang wala sang salab doon nga daan.
So ara na sa inyo ya ang pagdesisyon. Ang pagtanaw kon kondisyon lawas nyo. 54 minutos na nakaligad sa alas 8 sa aton nga mga listeners dira sa Ceres Terminal, sa mga Blue Guards, kag subong man sa mga taxi drivers, sa kay Pre Raul Gordobe, sa iban pa nga mga taxi drivers, sa mga drivers sang mga di pasahero nga salakyan, mayong gabi sa mga porters kag sa mga vendors, mayong gabi sa inyo nga tanan. Gapangita bala kamo sang puro nga buko shake magkato sa Ceres Terminal, Barangay Kamalig, Haro, Iloilo City. Kag pangita ang kiosko nga Sweetie Buko Shake. Ang Sweetie Buko Shake manamit ang templa, affordable sa tanan kag sa buruso katama. Ginagarantiya namon sa inyo nga pure gid nga buko ang ginahimo nga shake bangod astang tubod ginalakot sa pagtempla. Plus, purified crushed ice ang ginagamit kag wala sang kulba. Bangod chemist ang nagtempla sang Sweetie Buko Shake. Tilawin nyo, Sweetie Buko Shake. Mayong gabi kay Josan Bautista Jo, kay Julian Bautista de Celos, Rovan Alave Adjo, Mates Macario, Dina Magallanes, Spencer Padilla, Bebs Villanueva, Leslie Londonio, Nejima Tupas, Mary Grace Bautista, kay Ed Kasidsid, Mary Joy Castiva, Marie Eve Santia, kay Antiting, kay Tolando, kay Linlin, kag kay Manong Boyboy. Remind lang ta sa taga City Health, kumusta na ang ginpang-hire ninyo to? Nga man, sesto, nursing aid, mga health aid, why Japon nakasulod ang inyo nga sweldo sa ATM? Duwa bulan. Ginpangakuan nyo sila nga i-hire, tapos hindi nyo pagswelduhan. Kanon nila balas? Kay Dr. Dr. Tang. Dok, luoy ka man. Pariyo ka man kamuning kalaon. Taga-counting da, City Hall. Ipabot na pa ni kay Mayor? Huwag nyo iniswelduhan niyo? Ginpa-comply nyo sang kadamo-damo nga mga requisitos. Tapos, huwag pa Japon unod inyo ITM? Ano man? Daw kabudlain sindiho, no? Ginapaubra nyo sila, tapos hindi pagswelduhan? 57 minutos na nakaligad sa alas 8. May dugang pa nga talamyaw da? Mayong gabi man kay Marcy Verano Saspa, Olivia Saspa Marcelino, Jerome Felimon, kay John Sapio, Sally Misaira, Marlene Matiliano, kay Kagawad Mariarita Hurtado Lunasco, kay Charitahan, kag dara sa Katikati. Katikati. Sitio Katikati, Barangay San Miguel, Hordan. Kaya soon Josephine Tahanda, mayong gabi. Salamat gid sa inyo nga pagmonitor mandiri sa Iloilo Newsline. Dira man kay Precious Cabalonga, Gemma Cabalonga, kay Tokadoy, Kagawad Melanie Regacho Cabalonga, Kagawad Amin, Kagawad Betty Malion Talavera, kay Secretary Eva Galiofin, kag sa Barangay Treasurer Amelia Bautista, kag sa iban pa nga mga tanod sang Barangay South San Jose. Kag sa liwat, palihog like, share, kag follow sa amon nga Facebook page, Iloilo Newsline, kag Gimaras Newsline. Kag palihog man, subscribe sa amon nga YouTube channel sa Iloilo Newsline. Sa kay soon Marjorie, Ipitito, kay so ni Nini, kag kay Nelson, kay Maninoy da, kay Mahal, Ipitito, mayong gabi. Kumusta na kamutanan? Sa batsa 90 sang St. Joseph School Ihas Disos, San Miguel Hordan, Gimaras, dekada 90, no? May lang nga pamati kay Nonoy Arlan Galila, kay Marvin Tayona, kag sa iban pa dira nga naga-monitor. Thank you so much Sir Boy Sikinya nga naga-monitor man. Mayong gabi, sir. Kadtuan ta ang natabo sang tinalikdan nga gabi.
sa barangay Nabitasan, Lapas. Nga miyembro sa nga LGBT. O kung lesbian, gay, bisexual, and transgender. Nga edad ni sang 59 anyos. Di daw mayara sila nga kasugtanay o kung paghinagaray nga hiwat sang one night stand. Hindi na naton pag-elaborate. Ang ginpasuni dire nga ginagad sa nga LGBT magpakaisa nga taga Valderrama Antique nga nagaobra kuno sa distrito sa Lapas parte ni sa pagbaligyabla sa mga itlog na dira nada. Karon kay daway sila sa nga kwarta kaga kapin pa pandemya. Nagpamulya ini sila sa sagwa sang compound sang miyembro sang LGBT kag didto nga guro pasiplat-siplat man nagpanawag ang ining miyembro sang LGBT kag pangakuan sila nga one night stand mabayad tag 1,500 kada isa. So duha sila bali 3,000. So nahuman ang transaksyon. Kag pagkahuman wala sa may natabo nga bayaray. Yung natabo nagpainitay nanukot ang magpakaisa ni nga dobriya kag to Baniso o kon si John Paul kag si Tommy nagpanukot sila sa biktima nga si Janitan. Nagluntad ang hindi pag-insindihanay. Nagpauli kuno ning magpakaisa kag nagkuha sang kutsilyo. Kaya ang impormasyon nagambal kuno ang biktima di kun patyanay man tiya mo to na pilitan sila magkuha man kuno kutsilyo. Di pagkuha nila bumalik dito sa lugar sa barangay Nabitasan kag ginpugos ni Tommy ang victim nga si Janitan kag dito na nga ginumpisahan buno sang suspect nga si John Paul. Mayara nga multiple stabons kag ang kutsilyo nagaungot panisdugan sang biktima. Magluwas sina ginlaslas pa ang liog sang biktima. Anong latest investigation sang aton nga mga pulis? Yari si Lapas investigator on case, Police Staff Sergeant Antonio Santañez. So, sa subong sir, no, ang aton latest is ginaprepare sa subong ang kaso nga murder para isasaka naton sang duha ka sa suspitado. Na amo sanday John Paul Dobria kag si Tommy Barnisio. Si John Paul Dobria kag si So, ang atong ginalantaw ko sir, ang sample niya is personal guard. Pero pang interview ang mga suspect sa katao ng media is giato nila ang mga krimen bangod sang wala sila mabayran. mabayran sang. So sunod ang wali di isang interview niya mismo siya sa inyong mga katao ng media. Kaya ako sa mga suspect na wala silang mabayaran sang bilayang serbisyo. Oo. So, magsiling kita nga mo na bingabay silang bayaran, ang ining biktima, miyembro sang LGBT. Oo. Ang atong biktima, confirm na tang utod nga ang ilayang utod is member sa LGBT. Oo. Why sila mabayaran sang ilang serbisyo, no? Nga bangod nga tuyo abi sila nga gamiton no sa nga biktima o kung nagamit sila why silang ginbayran pila ko no sir so inaiya sa akon nabatian during the interview man sang mga katao mga media no ang mga suspectado ginambal nila is 1,500
Oh. Kada isa. So 1,500 kada isa bali 3,000. Nga kunong nila sila gimbayran? Why kwarta ang victim? So, mo lang wala sa kabayo kay pag mga sila ka man parang biktima, wala man sila suspect. Kasi nga alam mo, amo lang ako. Mga dugay na nakuno nga nagahimo na sila sir. Nga mo sinaabi nga ginagamit sila sa nga LGBT. Sa sopa, sa akong pag-inquiry is, ano ba lang naman tabo? After pang kanyang pag-interview man sa mga suspitado. After sa ila lang deklarasyon. Oo nga deklarasyon nila. Di kung sila mabayaran, ano ang ginimo nila sir? So, amo ko yung lain mag-guro nila kasi sa ila, amo man to ang kabanggaran mo. Naghangkatan pa sila nga nag-attempt nga magbato man ang victim sila. So, amo nang wala din malita ako no. Basta ang tapon niyang nabatihan during sa Gilbert siya is wala lang sila nagkairan. Ang ilayang servisyo. Oh, sino kuno sir ang una nga nagbuno, sino ang naggulgol sa ulo, sa liog? So sa testimonya sang is ang nagbuno sa liog is amo ni si John Paul Debria. Kag ang nagbuno to yung sa kutilyo nga nabilin sa bugdan ng biktima amo ni si Tommy Bamisyo. Oh, botang balaw na nga ginpugos nila samtang nga ginabuno. So posibilidad no actually ang nakita lang sa ato niya nga testigo is lipulihan ang buno. Oh. Ang nagkuha nag-gulgol to sa liog, sino? So, ano po si John Paul Debria. Na-recover na sa tanan ng ilang kutsilyo? Sa crime scene po may dua kutsilyo, isa ang kutsilyo ng galubong sa bugdan mismo sa biktima. Kaya isa kutsilyo, Sa iya sir ka kutsilyo sa din nakuha? bali adjacent lang sa tigdaan sang biktima. Initanan kutsilyo sa mga suspects o kung ang biktima may ng kutsilyo? So, amo nang wala na ito maanhan ang may kutsilyo, no? Kay sa aton mismo sa testimonya sa aton niyang testigo is nakita niya lang ang pagbuno ang duha. So, wala kami nakita na kung may kutsilyo man ng aton biktima. Okay. Ang biktima sang ma-recover siya, ano sir, uba, white value, Wala sa upper garment ang biktima. Okay. Sila ang mga suspect. So, sa pagdakop sa mga suspect ng mga bayo yan. So, tapos to nila nga nahimong krimen, nagpalagyo sila. Nagpalagyo sila bangod kay nagbalik to ang mga pumuluyo ang pangkit na barangay upod ang mga barangay official. So ang nila yung makapalagyo sila sa krimen. Pagpalagyo nila, dinaga sila sa mga pumuluyo sa mga tanong. Wala natin napalibutan ng area sa mga pumuluyo sa sambik na barangay upod mo na ang mga barangay official ng barangay tanong. So why not sila? Sa amon ng kusinsan. So bali na koron na sila. To amo tong nagpundo na lang sila tunga. Wala din man napungog itong ngita gid sila. Pag ano tong nakorder sang mga pumuluyo ang isang unang daktan namin si John Paul Debria. Pag amo ni gipalapitan ta, at palapit naton gipasipay to ang action sang mga crowd. Pag siyang makita siya sa testigo, gitudlo siya sa testigo, amo siya ang isa siya ka nagbuno. Ang janitan. Kag may admission sila, no? Na sila ang nagahimo sa krimen. At nagharap na extrajudicial confession na execute sila sa judicial affidavit. Actually, sa mga amo na daw ang extrajudicial intervention, bali ang amon nga ni Diyos,
Ang wala nga nagpangabay kami sa inyo, kung sino man ang naka-interview lang media, Oo. ay mas bakod din nga during sang interview sang kapag sang media is nag-ato ang atong duha ka suspitado Oo. sang pagtibok nila sang friend. I see. So, mo na mas manami. Pero Oo. pagkaabot nyo ni dito, ang victim niya patay na. Pag-abot namon ang biktima, so nakita nato nung bangon, may mga fatal wounds kada mismo ang kutsilyo, nag-abot sa dugan, so hindi na presyo nila matakayan. Pila tanan sa kapilas. So ang nakita ta initial, isa sa liog, isa sa dugan, nag-abot ang kutsilyo. Pero sa findings ang death certificate is may mga multiple stab-wounds ang nagpangutang. Mm-hmm. Wala itong talang autopsy kaya wala pa ba? Ang autopsy kaya mga limang tayo. Ang ito nakita is death certificate pa lang. Oo. Pero, subong adlaw, pasakaan sila kaso? Oo, subong pinaprepara ng kaso. Gina-increase na rin ang subong ginawala ng feedback ng fiscal. Murder ang kaso. Oo, murder. Kaya para mahingagaw nga, hindi maglas ang reglementary period of detention. Oo. No, okay, well follow na lang yan, ang autopsy. Pwede naman lang, may initial naman mo, no? Oo, ayun ang atong pero actually, gina-require din sa fiscal ang autopsy result. Oo. Pero ayun, palang fiscal nga wala nang agaw sa medical legal officer. Oo, pwede man na, well follow na lang, kaya pareho man sa unabla. Nga, kita yaman nga may araw nga napatay to. So, ang duha, detain sa gyapon, detain sa gyapon sa Lapas Police Station. Oo. Okay. Oo, depende kung ano ang pamatbat sa korte kung may ara na sa issuance, noon din sila i-limit. Oo. Depende naman yan. Pero kasubong, depende ka sa custodial facility mo. Staff Sergeant Santanya, sir, thank you so much, sir. Good luck. God bless inyo, Tananda. Regards. Thank you man, sir. Thank you man. Sige. Sige, sir. Thank you. Si Lapas investigator on case, Police Staff Sergeant Santañez, Antonio Santañez. Ti murder ang ipasaka nila nga kaso sa duha ka mga suspects o kon magpakaisa. 13 minutos na nakaligad sa alas 9. More power Iloilo, bringing more to life. Graphics Innovative Mind, Computechnics, Computer-Aided Services nga namtang sa Barangay Katilingban, Molo, Iloilo City. Sa unan langgid sang Molo Plaza, sa tadlong sang opisina sang Bureau of Fire Molo. Ang graphics ginapanagiyaan ni Sir Manny Sanoy. Mayo. Kay to Jake, kay Kandi, sa mga kabataan, ay Joy, Kag si JJ. JJ, no? Mayong gabi. Kag sa mga classmates sa una ni Trixie Faith, ginatatamyaw yagid hasta mga manunod do iya, niyak musta nakamutanan. Diraman kay Ayan Vincent Casiple, Cirlo Tupas, Manuelita Sibonga, Zenny Villanueva Octaviano, Lenny Ifondo, kay Oliver Sarabi Harjolin, Rito Chiva, kay Bebs Villanueva, Norma Briza, Henry Vargas, Joe Pineda, kay Manong Nunoy Mark and ng Roxanne, Yana and Inohan, diraman kay Shasha, kay PJ, kag Baby Polpol, kag kay Nang Tata. No. Mayong gabi sa inyo nga tanan. Sa mga katapos sa media, kay Cheprole, kay Action Mark, iban pa nga mga technician, no? Naga-monitor man diri sa aton. Salamat gid sa atanaw kag pagpamati. Romelda, Mel, musta? Sa iban man nga mga reporters, mayong gabi. Sa nagkalinlain nga mga stations.
15 minutos na nakaligad sa alas 9. Dito sa Cagayan, mayara sila nga ginpatindog nga collapsible tent. Buto, no? May tendency mag-collapse. No? Ngalan pa lang nga collapsible mo. Di ba? Folding. May tendency nga mag-collapse. Pero mayat. At least, mayara sila nga gin-establish nga operation center. Ang medical center sang Cagayan. Pananglitan nga mag-surge ginman, mamayara na sila na preparar, no? Dito sa Cagayan Valley region. Check naton correspondent. Upod sa kaya newsline na Alex Saspa, kumusta na ang Cagayan Valley region? Palihog standby. Newsline Alex, mayong gabi. Newsline na Johnny, mayong gabi. Ang Office of Civil Defense Regional Director pamunuan ang pag-sit up sa mga collapsible tents para sa COVID-19 operation sa Cagayan Valley Medical Center. Ini ang ginapamunuan ni Office of Civil Defense Regional Director Harold Cabreros. Upod ang Cagayan Valley Medical Center ang pag-sit up sa mga collapsible tents, steel beads, kag air coolers para sa padayon nga COVID-19 operation sa Cagayan Valley Medical Center. Ini agod madugangan ang mga facilities na magamit sa pag-accommodate sa mga pasyente. Ini ang pagpanghanda sa Office of Civil Defense sa Bungman partner ang Cagayan Valley Medical Center sa posibleng pagdugang sa mga pasyente sa kaso sa COVID-19 na kanyos lang dyan So ila bilang pagpanghanda ini. So, pagpanghanda ini Slan Alex. Roger. So mayara gid man nga source nga matabo sa Cagayan Valley region ay kundiin man nga kaprobinsyanan o kon syudad, at least mayara sila nga nastablisar na nga collapsible tents para sa operation center sang medical center. Roger, kanyos lang dyan So, ang Department of Health Region 2 nag-confirm nga may 16 ka mga additional nga cases ang COVID-19 Delta variant sa Region 2 kagabi, August 12, 2021 na kanyos lang dyan Suno kay DOH Region 2 Regional Director Rio Magpantay nga may 3C nga kaso sa Isabela, 2 sa Cagayan, kag 1 sa Nueva Vizcaya. Inibangon last week, ang DOH nag-confirm sang una nga kaso sa Delta variant sa Banwa sang Solano, Nueva Vizcaya. So, ang Cagayan Valley Medical Center nga telemedicine kanyos nandiyan nagpagwa man sang bag-o nila nga proseso agad kung mag-schedule ang mga pasyente para magpakonsulta, gamiton lang nila ang cellphone o kung computer kung magpa-register. O yari ang mga paagi kung paano magparehistro. Una, i-text ang telekonsulta, space, full name, space, old or new patient, space, contact number, o Facebook account, o kung Facebook account name, Lunes hasta Biyernes, maluwas kon holiday, alas 8 sang aga hasta alas 3 sang hapon. O may number dari, una ang Globe 0915-763-8377. Nagsubuman ang Smart 0960-522-7327. Nagsubuman ang Facebook
cvmc telemedicine@gmail.com. Oh. So subong, why pa man abi. So may ara man nga pwede matawagan. Pero Newsline Alex, why pa man abi naglawas da sa labi ang mga pasyente. Hindi pa man gutok ang ICU. hindi pa man kanyos lang dyan ni mga ospital nagapagpanghanda man sa pag posible nga pag dugang sa mga pasyente nga kaso sa COVID-19 kanyos lang dyan ni. Oh, so mo lang ning ila ginakabalakan kay may nagdugang to nga mga na-infect abi sa Delta variant nga naglabot na sa 16 kabilog ang naka-record sa Region 2. Roger kanyos lang dyan ni. So mas mayo man at least temprano So pa amo sila. ni karon ang So amo ina ang pagpanghanda na sang Office of Civil Defense kag sa Buman na Cagayan Valley Medical Center sang Region 2 sa posible pagdamo sa mga pasyente diri sa Region 2 kanyas lang dyan eh. Oo. Oh, ang Cagayan na de Oro under na da sa Region 2. Roger, kanyos lang dyan eh. Oh, ti under na sa Agosto 16 MECQ na. From ECQ to MECQ. Ang Cagayan de Oro pareho man diri sa syudad, ang alin sa ECQ ma-MECQ man sa Agosto 16 to Agosto 31. So far, why naman nabi sa may nagdugang pa nga mga pasyente nya mambal naton nga mayara pa nga surge dira sa iban pa nga mga kaprobinsyanan sa nga Cagayan Valley Region. Ginamonitor pa natin kanyos lang dyan eh. Ang iban pa nga mga ospital, kumbaga may mga magasulod pa nga mga numero sa pasyente sa kaso sa COVID-19. Okay. So kung nanog may nang update da Newsline Alex. Samtan? Pabala lang kami sigida at least matagan na sa pagtamod kag mabalaan man sang taga Region 6 nga mayara dira pamilya sa Region 2. Newsline Alex. Yes, kanyos lang dyan eh. Idugang ko lang, malipot lang ini. Sa Quirino Province, nagpapanaog sang Executive Number 14, Section 17, si Gobernador Dakila Carlo Cua, Governor sang Quirino Province, para sa travel requirements sang mga non-apor kag apors para makasulod sa probinsya sang Quirino kanyos lang dyan eh. Okay. So kung gusto nila mabalaan, i-search lang nila sa Facebook sang Quirino Province. So i-check Kung nila. makita nila detalye kung anong mga requirement sa pagsunod diri sa probinsya sang Quirino, kanyos lang dyan eh. Sige. So halin diri sa Region 2, Cagayan Valley. Ako ang inyo kanyos line, Alex Saspa, para sa Iloilo Newsline. Lex. Madamo nga salamat sa report sa atong koneksyon live and direct sa Cagayan Valley Region, Alex Saspa. 24 minutos na nakaligad sa alas 9. Sa aton nga mga listeners kag mga viewers, palihog lang, search sa Facebook page sang Iloilo Newsline, lihog share, kag palihog subscribe sa YouTube channel. Kay Engineer Rodney Gustilo, kag kay Engineer Mavi Agustilo, mayong gabi. CL Diaz Poultry Supply nga namtang sa Barangay Bagakay, Cagacienda Conchita, San Dionisio, Iloilo. Nagabaligya sang sari-sari nga mga feeds para sa baboy kag manok. May ara man ginabaligya nga mga bulong para sa mga kasapatan. Pwede pa kamo makaayo ilabi na kung alang-alang ang inyo dala nga kwarta
Kay mahapos istoryahon si Cheryl Lucendo Diaz sa mga suki nga nagakuha sang feeds, CL Diaz Poultry Supply. Sa Lucindo family sa San Dionisio, mayong gabi. Kay Tacherel, Oo. kay Tototong, kay Bibi, kay Toto Child. Mayong gabi. Kung may sa atong malisteners, kung may mga insidente dira, makakuha ka mo pictures kag video, palihog lang text dason sa 0929-254-4135. 0929-254-4135. Ibutan nyo lang kung din nga lugar, ano oras ninyo nakuha, kag pasalamatan gid ina namon, no? Kag kung sino dira ang gusto man nga magpa-ads o kung magpa-advertise, palihog lang na text sa 0929-254-4135. O kung mag-message siya sa Facebook page or ang messenger sa Iloilo Newsline. Kag sa mga Gimaras nun, sa Gimaras Newsline. na, amo na himuon nyo. Pastor Ed Kasidsid, kumusta na? Kay Pastor Suyo, dira man sa Manila, mayong gabi. 26 minutos na nakaligad sa alas 9. Standby sa iban pa naton nga mga reporters. Hibaloon nato nanay ang parte ni sa Private Motor Vehicle Inspection na Center nga ginbuhi sa ang LTO nga ipatuman nini sa Region 6. Mayara na sa siyudad sa Bacolod, mayara na sa Antique pero wala pa naga-operate. Ara na sa Rojas City, ara naman sa Aklan. So ang target, Panay Island ang unahon gid nila. How about diri sa siyudad sang Iloilo? Mayara naman ginapreparar o galing nagahulat lang sang memorandum halin sa Central Office. I-check naton ang confirmation halin sa kay Assistant Regional Director Attorney Gaudioso Hidospan kung ipatuman gid man ang MVIC ni no sa Region 6. Well, subong ang operational natin ng mga PNDIC ara sa Rojas City kag dito sa Bacolod City. No, ang dire sa Iloilo City wala pa, no. They are nearing completion. It's out in fact ang completion nila ara sa second phase ang installation sa nila machines. So, ang kanila natin sini probably by end of September or October kasi, no? Kung sinisibyan nila nga installation sa nila bayaran, diba? Yung complete nila by first week October. Ano matabo sa mga nagaparinyo, July, nga ang ending sa nila sa lakyan, August, September, pwede pa sila nga sa makapa-emission sa mga private emission centers? Well, kung sa dito sa Iloilo City, at hindi pa sila, no? Hindi pa sila, no? Until such time na mapakakong yung isang memo about this, no? Na ipaagi na tahan sa PNDIC, sige lang niya ang emission testing centers. I see. So, Bacolod pa lang, pag ang Capiz, Rojas City, ang may ara, ang the rest, wala pa. Direct ang ato nga akan na complete naman, no? Ang ato nga Antique complete naman, pero wala man sa tungod ng full implementation sila. Oo. Pag ang Iloilo City na ito meron gusto naman. So, most probably mo rin ang Panay sa implementation sinasabi lang ng isla. Compare sa Negros, kaya ang Negros na ito, so far, yung nakita na ito, pan-inspection pa ako dito ako. Pan-inspection doon, isang lang operational ng PNDIC. Ang isa ka bang pala na actually, do site pa lang, diba, talaga nila napatindong itong building. So, hindi ko back na ito sa DOTR ang isang status. Oo. Lain-lain mo niya ang tag-iya Attorney Gaudioso Hidospan ng PMBIC o kung private motor vehicle inspection center lain ni tag-iya. Mas lain-lain ang tag-iya, no, except sa ating except sa ating Capiz or the city pag ang plan, right? Ang company ng Repanagila ay isa lang, no? So all the rest belongs to different companies. Nagligad daw ginpa-defer ni President Rodrigo Duterte. How come na nabuhi naman subong? Well, nag-defer atong last time, atong reklamo, pagti sa rates lang naman. Oo. Pagti sa rates, no? Kasi ang rates ko siyang medyo makataas na, no?
ang una ganito nga ang initial na ito na residential dito do 1,800 kasi nag-combination within yun at nga 1.5 and then may mga retest fee pa kita kung mag-failure ang mga sakyan ang retest fee mo is 50% ng rate mo so kung mag-1.5 ko ang fee retest fee ka nga 750 so kung mag-failure ka pag-iwat na 750 naman so altogether ang pag-reklamo dito gawin na negotiate ato sa mga operator. So, yung grade na ito ang mga retest fee. So, makita, apat yung mga retest. Lalo na sa retest fee. Isang subong, from 1,000 per month, yung 600 na lang ating life dito. Oo. Kailangan ating mga motorcycle, 500. Yan sa mga ating PUG, yung ibang 300 na lang. Oo. So sa mga private vehicle, 600. Yes, sa life vehicle, 600. Kasi 500 sa tricycle, sa motorcycle, 300 sa PUG. Oo. Daw damo ni daw pangalang-alang kung nali mapatuman diri sa syudad ang PMVIC labi na sa mga private kagawa public utility vehicle nato na tornike daw hindi gikuno sila pasar. Well, may arang kita nga public consultation, ito pa lang siya rin may drone City Council next week na I think the Thursday na. Ang dito ang mga ilang natin na tuwang mga reklamo, no? Ang ato ang setting, ang ato mga kautulan sa transport sector, no? So, magpaparalan kami para sa sinakang consultation. So, I expect na ang ating mga representante ang transport sector na dito para namin ng patay. Oo. Kaya daw ang hambal nila sa transport group nga lain ang ilang nga makina ginapaslak da lain man ang ibang pang master pass din pamutang nila do kombinado na da kung nali nga dagi sa PMBIC dapat mga original na da hindi blator ne. Yes, I think may adjustment sa kita subong sa atong nga pag-inspect, no? When I say adjustment, meron kita nga ang main consideration sa ating inspection is actually ang mission ng ating ilang visual inspection. All the rest na aspecto ng talakyan, gina-inspect man, pero yan na ang main consideration sa pag-pass or fail natin sa ating mga talakyan for inspection. Oo. So may mga consideration mga ginahatag maglubasin na sa IT ang makina ang isa hindi mo na yan mabindihan mo kay na sitting na ina hindi ba ato ne? Well, natin observation na rin sa patulog natin mga operation na rin ang nangyay ang main consideration bilang emission na ang emission din. Pero ang all the rest gina-inspect pero binambalan nila kasi kung tuloy ka ang next may naman na differential so ay pakalog mo. So kung duty sa mga kung mag-amo mo mabali pa ba sa PUD dahil ikaw 300 plus back na 30 pesos. Oo, gani. May inspect ng tanan mga ang aspekto sa mga jeep. Dahil talaga na emission ang emission testing mo. Oo. Dahil lang 300 pero gina-inspect bilang mga traffic. Oo. Kwan package na ina? Package na. Oo. Daw sa Bacolod, daw damo itong nagapamalabag, ilabi na mga testing, emission testing centers. So, kita mo, man sila pangabuyan, bangudarang PMVIC. Yes, dati ko mo kung tatasa PMVIC or like sa geographical area, kang mo sa Bacolod City, yan ka na emission testing centers na hindi na sila mag-stop operation, pero limited na lang nila authority na mag-inspect, no? Maganda kita na limited na authority na ang na-inspect na nila sa buong is PDD-Plus, no? Ang up to 1,500 kilograms. Pwede sila kang emission, pero may limitasyon na sila. Dahil restricted na sila, no? Hindi sila conduct emission testing sa light vehicle or sa motorcycle na sa bicycle. Sa trucks na lang sila makita. Trucks na lang ila. Trucks na lang. I see. So, galing dati, may naman nga number of kilograms na required. Yes. Above 2,500 kilograms na lang ang ilangan makita because wala kang lane ng ating mga PMVIC for heavy vehicle.
So ang diri sa syudad sa Iloilo sa Guimaras kung may ara nga magparinyo pwede pa sila kag kung ang PMVIC abi mag operate na September October sunod naman sila tuig muna attorney Joshua Idospan. Yes, wala. So kung mag-operate naman nila ang PNBIC kang September, October, ang ating PNP, malilit nila na-testing to above 4,000 kananidiwa. So, hindi rin na daw ang mag-operate at PNBIC. Hindi man magilinuto kaya sa isa kadlaw, basi magdamo pila kag damo lang maalangan. Well, dili tayo nilusip yun, ito kita sa PNBIC, no? So, hindi na naman, hindi na ito na bako ang building namin sa Lakian dili. Hindi na sila mag-build kung ang gina-permission, no? At sa inspection dili, no? Gusto nyo mag-istorya ng kitabi ng mga investors para sa additional ng mga PNBIC in the months or years to come. So, ang initial, abi nga i-put up ang PMVIC sa din na attorney Idospan. Well, dili subong nang igatin doon na kita na PNBIC ready for operation ng install second phase nila sa installation ng machines. Dili na kita sa first road. Kaya ang isa ara sa bungod, yung highway. So, dua ka PNBIC dili sa DLCT. Pwede na hindi lang natin na sila nga kami kung mag-operate sila, kami gumano nila operate para nga at least mag-distribute natin ang building sa details na gusto mo pa inspection. Isa na Si LTO Assistant Regional Director, Attorney Gaudiuso Hidospan. Amo tong iyang explanation. May memorandum sila nga nabaton nga ipurso ang ining Private Motor Vehicle Inspection Center sa Region 6. Igatuman malang uno sila sa nga order halin didto sa ibabaw. Diri sa syudad, may ara na nga duha ka PMVIC sa dira sa coastal kag isa sa Dungon ara da iplastar. Gin pamangkot hindi ayan magutok, hindi malangan ang mga drivers kay base bla magpinila dira bla. Ang ginapangabay ni Attorney Idospan sa iban pa nga mga players pwede pa sila maka-apply kag dapat tani dunganon ang pag-open ini para nga hindi maggilinoto. Kung parte naman sa emission testing, truck na lang kuno ila. Ang mga light vehicles, mga motor, hindi na sila allowed nga mag-subject sa emission na test. Dira na sa PMVIC. Di kalabanan, light vehicles kaga motor. Lakala na yung truck siya. Maputo ni yung mga emission testing center. 38 minutos na nakaligad sa alas 9 More Power Iloilo, bringing more to life. Now, sa atong mga listeners ng mga viewers, kung may ara dira nga nagapangawat kuryente, i-report ninyo insigida sa More Power Iloilo. Mayong gabi kay Angel Mine Alave, Josie Lagman, Nejma Tupas, Digol Panes, kay Hazel Calataro, kay Totabong, kay Jao, Jipoy Gumbok, kay Tapadang and Torodel, kay Toluwi, kay Nangjeje, diraman kay Eileen Andres Sorsano, Rovan Alave Adjo, Orly Cabalfin, Eda Joy Bono, Theripas Ro, Juris Jade, Pat Marshall, kay Jomel Siwagan, Lanwal Tipunan, Jen Adagan, and Lerma Talite, kagdaraman sa mga taga-Purok 3 sang Aklan Village, Defon, Quirino. Palihog like, share, kag follow sa amon nga Facebook page sa Iloilo Newsline, kag Gimaras Newsline, kag palihog man subscribe sa amon nga YouTube channel sa Iloilo Newsline. Sa mga empleyado sang Valle Cartan Set Incorporated, nationwide, mayong gabi, no? Sa pamilya Yanson Novera, pamilya Gumbok, Plaga, sa Woman si Derio, sa pamilya Haliki. Thank you so much sa inyong pagmonitor. Yara na sa atong linya nga sa
ang presidente sa Iloilo City Loop Alliance of Jeepney Operators and Drivers Association, Mr. Raimundo Boyet Parcon. Reaction with regards ni sa nabuhi naman na resurrect nga PMBIC. Mr. Parcon, sir, mayong gabi si Johnny Diaz. Diyan may gabi yan. Sir, bago lang naton napakigangotan si Atty. Gaudio Saidospan. Kagiyaman nga gin-confirm nga mayara nga public hearing sa Wibis. Ang ining PMBIC, may nabaton sila nga memorandum nga dapat ipatuman diri sa Region 6. Kag mayara naman kuno sila nga mga consideration nga ihatag kuno kunali nga mag-operate gina na PMBIC. Ano reaksyon naton bilang presidente? Diyan Oo. parang tanan nga mga ihatag na sa aton nga konsiderasyon dapat makapaborgid sa aton sinidiri nga mga PUG nato no. Kaya mga ganyan sa nambal naton ako once implement ini nga IC dyan ang aton nga mga PUG hindi kita makapasar. Mula dyan nga lantaon naton sa Wibis nga adlaw ako nano ang mamitingan ako paano sa pag-hearing. Wala pa nga ang pabor ba lang nga sagdatan nila sa LTO sa mga PUG naton na dapat kita pag-implement sa mga PUG kasi once implement dyan siguro dyan nga hindi nagagamit kinuma pero sa mga membro hindi na makabiyahe kung i-implement nila sa mga bulan dyan. Oo. Yun na pamangkot naton si Atty. Dospan nga kung ninali abi nga i-subject ini sa PMBIC ang mga salakyan, di pasahero nga salakyan, ti damo na dangan pasad, lain ang makina, lain ang sa iyang ihirikta, iban pa nga mga spare parts, lain. Di mayara man kuno nga ginestablish na sila nga mga consideration. Kagway naman kuno kung magpa-repeat naman sa examination o kung inspection, why naman kuno bayad? Kung anong bayad mo sa una, amo na lang na kuno. Insakto gin man ini. Diyan ko ni kaso din man na hindi kami kapasar no kada na kami. Pero diyan din magsasabahan ko ito na to no. Kung ano dira na ibutan ng mga pisya naman no. Kung ano sa project ng mga PUG no. Okay, mas din na public hearing kada sa balad dyan. Kita. Kada tumatag dyan nga pastal niya. Kung nanogin man ang option, kung nanogin man niya nga ilang yata sa aton konsiderasyon para man dyan nga ihatag man aton sa aton epekto. Para kaya may mga konsiderasyon ito, kasi option din nga mga pwede na mga option. Oo. Hindi ay siya dyan. Oo. Mr. Paco, ayo lang ko gamay-gamay si mo nga maliso-liso lang gamay para mag nami pagit signal. Okay. Isa pa, siling ko gindi fair na ini ni Presidente Rodrigo Duterte. How come nga nabuhi pa nga na-resurrect? Gin ay sang una ko no, damo gid man to sang nagapamalabag, bangod nga kamahal subong gin panubuan na nila kagamo ni nga gin patuman kuno sang central office, Mr. Parcon. Wala problema ang panabuhan nila dyan. Salamat ganun kasi makabil mo lang atong iban na makapasal dira no. Gani dyan atong sinidiri importante sa tanan nga makapasal kita no. Kung itaso magkanto kita dira sa MBIC nila sa inspection nila. Kada makapasal kita dyan wala nang problema sa aton. Pero kung mabudya ka rin dyan, kung once na mag-ara na dami inspect nila kaya hindi makapasal, Taylor dyan ang kanang guro nga hatag nga guro na mga violations sa atin. Guro kayo magasto naman ang operator na ito. Pwede na ayaw natin ni Jan nga aton si Biring yung ginunod ba ining LPPR mission siyudad natin no. Mawan sa aral dyan apply kami dyan sa mga organization program. Gusto na naman dyan nga mag-banko sa mga unit. Ang ayaw natin sila nagyan nga kung pwede pa man nandyan, na may eksendan, ang hindi kita pag-implement in DIC, kung hindi kita mamodernize dyan. Okay, once mo modernize kita, kasi pag-ulan na kita,
Wala Oo. na tayong problema, wala question, pila ka ng dahil importante sa nanan dyan. Kapag sinit na mo, ni paristo, kapag sinit na mo, ni pa-inspect na sa tingin dyan. Oo, kay Budlay nga nagadali, no? Sige lang, ulat kontak kung nanogin man na mangin development ni sa Wibis, kabay pa nga makakamap lang sa insakto nga panindugan kaga makakamap sa nga insakto man nga stan ang taga LTO. Hindi sila nga dali-dali lang kapin pa nga pakadto pa seleksyon, no? Amo ni dyan nga dapat kami nga tagaan kita na sa nga konsiderasyon. No? Wala kami kontra sa nga MBIC, mga pwede sa lagyan, ito kita magparisto, importante sa tanan dyan, nga kung naman, wala na question. Ang importante sa tanan dyan, sa subong, na kung once implement nila ini, atin mo nga, sa subong nga kung nga ni, ang mga traditional gift, kung yung kaso nga implement nila ini, hindi nakapasa dyan. Tungkol natin, magasto kami. Sa subong nga, may harap kita nga pandemya. Ano iba ka sa mga operator, sa mga pisa, nga ilis sila, wala kanya arkilang nila mga unit. Oo. Di karon kung magasto pa kami, masakit-sakit ini dyan. Mo ganit dyan nga atong sabihin dire, before kita naraso, di kere, kung hindi pa man lang nga makonsiderahan nila nga i-steady lang anay, before antes nila nga atong sila, kung nato ni dyan nga, wala kita question sa modernization program sa atong gobyerno. Okay. Madamo ginga salamat Mr. Parcon sa tinuang ginhatag nimo diri sa amon sa Iloilo Newsline. Thank you so much. God bless. Salamat sa dyan. Salamat sa Iloilo Newsline. minutos na nakaligad sa alas 9 padayon kamo nga nagapamati sa Iloilo Newsline. Gapangita bala kamo sang rehistrado nga veterinarian, agud mapacheck upan sang inyo mga kasapatan. Pangitaan nyo si Dr. Ronnie Galia, rehistrado nga veterinarian nga nabase sa San Miguel, Hordan, Guimaras. Handa nga magbaton sa mga client nga nagasagod sa mga ido, kagiban pa nga mga kasapatan. Kung nagamasakit ang inyo ido, dalan nyo kay Doc Ronnie Galia. Ed's Lumber Supply and General Merchandise sa Pasig City. Nagabaligya sa pertahan sa balay, hamba kag lumber products. Nagabaligya man sa sinako nga bugas kag uling. Please contact 0908-129-9169 o kon 0939-529-9320. Sa kay classmate na Eduarda Palencia, kontakan nyo lang kung may ka mo da nga query, no? Kontakan nyo lang palihog. 48 minutos na nakaligad sa alas 9. Mayong gabi sa Ganansyal, Gamarcha, Galia, Baat, Hancorda, Sales, Beniga, Galas, Lisaw, Kalamba, Diaz, Yanzon, Gumbok, kag Plaga Family. Check na to na report sa atong koneksyon live and direct sa probinsya sang Antique. Kaya ang ospital to subong Angel Salazar Memorial Hospital dagsa to tawo trangkaso budlay ni trangkaso ba si charge sa COVID. Newsline Ruming paliog standby. Newsline Ruming, go ahead. Kanyos line dyan mayong gabi Ngayong gabi. mayong gabi Western Defiance areang report ikan diri sa may probinsya sa Antique. Ang amon diri mga district hospitals kag especially ang Angel Salazar Memorial General Hospital, ang provincial hospital na diri, although nga may district hospital pero ang provincial hospital diri amo ang sentro nga dalan sang mga pamalakian isali ang nagadugin subong nga biktima kag positive sa COVID-19 kag bangod nga haros tanan kadya partner Regis Antique ginatrangkaso
usogid man lang trangkaso, ibangod nga ang mga pasyente Oo. gin test ini o kung gin antigen test sa positive sa COVID, ay isang trangkaso, wala pwede ka mapositive sa antigen test. Ang iban sinid din bangod nga mo ng ina-adapt man sa DOH, dire, kaga medical practitioner, especially sa hospital ka, once yung mag-positive ka sa antigen, i-consider di ka na COVID positive. Yang iban sinidari, bangod na hadlok, kay ara naman ang simptoma sa ila, pero actually, ang kaso lang yung iban, nagpa-admit na lang sa mga hospitals, amo nang damo ang mga pasyente na gina-admit sa hospital subong, ginasuspitahan COVID, pero kung iba, hindi man ini-kuro COVID, bitalan, ordinaryo lamang kumingot ng kaso o kanak, na rin na parehas man ang sistema. Oo. Ang pinalangga sa mga taga-pati kay wala ang opportunity na tanan-tanan pas magyani, mapaidalong sa confirmatory test. Oo. Ang guwa niya sinibala, ang analistos ng Mantiquinho, na mismo ang gobyerno man, amo nagatao problema sa aton na sistema. Because nga andot nga ginagamit sa ining antigen test. Kaya ang iban nga pungsod, akangkon kita bala part na dyan sa pagpamangkot, mga taga-antigen na market na rito sa Germany, dito sa Europe, kung balagi na consider man nila ini ang ining antigen test, agad mabalaan gid kung ang siya lang tao positive matutod sa COVID o kung hindi man. Tiling nila nga ang practice sa Pilipinas, why ito iya ang practice sa ibang pungsod, especially sa Europe. Ining antigen test, why nila siya nagamit? Isan diri ang madoktos na mong Tantike, hindi ng Provincial Health Office Tantike, nagakood, na ining antigen test, hindi ini-accurate kay bisan ano gani, bisan ano lang gatian ginabatiag mo sumong, partner dyan brasing, nagsupukar or sir mo, may swalo, kung na-disgrasya ka, tisipin kung na-disgrasya ka, may pag-init sa lawas mo nga nagkatabo, may swalo nga nagkatabo, may laceration, may pagtaas sa imo dugo, bisan na Oo, dapat mayara nga confirmatory test gida na iya Newsline Roming. No? Dapat may confirmatory gida ka Newsline Roming na. Hindi dami ito consider nila Oo. Ops, daw nag-fluctuate na signal mo. Partner Romeng, ka Newsline Romeng. Oh, nag-fluctuate signal mo? Okay? Okay, ara na? Oh. Okay pa, i-try tabi liwat. Okay. Liyo ko be, dayal noy. Liwat be. Okay. So, dayalan naton liwat ang kay nag-fluctuate gulpi ang signal ni Newsline Romeng live and direct dito sa Antique. Check taliwat kung okay na ang iyang signal balikan ta kay gulpi lang nag-fluctuate. Tema kung mo puno to ang mga hospital nila sa Antique. Kalabanan ko no kuan lang trangkaso. Newsline na Romeng, welcome back. Newsline. Oo, go ahead. Kamusta signal? Namigid sa palabuton mo. Namigid. Provincial Health Office na Monterey Newsline dyan na andot yung consider nila diapo ng result ng antigen test. Pagod nga ini patakaran ko sa DOH. Alin sa babaw. Ikon ko kung mag-amo mo lang ganit, kaya isip, tagli ka dyan ka mga pasitubog sa Tantike, kaya mangin sa ibang lugar, gamit example ang antigen test. Wala galit piho, dyan ang iba dyan ka dyan, buksan glit pasitubog, isip ka lang, because sagitaan lang ang probability of COVID. Amo ng budlay. Amo ang pag-ibang. Now, dito sa Tantike, ang among observation
kung sobra na kami sa libo active cases, kung totoo lang mo, kung din subject lang ini, kaging tinamang sa confirmatory test, abay kung may kiniltos mo patutuon mo sa active cases, saan ko bibiri sa probinsya sa Antique. So, amo na nga kung nagutot sa itong hospital namin sa COVID patient, nakabinan because ini ang iban, nag-admit na ginamang bagod nito, nagpositive sila sa antigen test. Pag bangod may sintomas, bang silang naratyagan, parehas kung sintomas ng COVID, nag-admit na lang sila tanan-tanan sa hospital. Pero sa totoo lang, hindi man kuno iban ini, positive din sa COVID-19 mga kabiyanan. Kaya ang sulog lamang na ma-confirm ini kag matutiban din sa dalong tanan sa confirmatory test kaya ang confirmatory test ng Santuke ang ay paman yan kung kakahit ang ganun nag-operate sa subong ng mga opinion. Amon report amon rigya sa Santuke pag may additional gali kanin na maabot na why niya sa allocation ay tawagan din ni Congresswoman Lorin Legarda si Maxine Sar Carlito Valdez na po mahimo paduwangan ang vaccine allocation sa Antique. So nagpangako si Valdez kung may ara sila buffer stock na 1,000 AstraZeneca at 1,000 Moderna pag nabilin na buffer stock ihatag diri sa probinsya sa Antique bangod sa pangabayan ni Deputy Speaker Loren Legarda. Amo ining report sa Newsline dan diri sa Antique ako si Newsline Roming Antonio na report sa Iloilo Newsline. Madamo nga salamat sa report ni partner kon Newsline Roming Antonio, live and direct sa Antique. May mga nabilin kita nga minuto si check man nato na atong koneksyon nagikan sa Guimaras. Opod sa kay kan Newsline na Danny Villases, gamay na lang nga mga minutos nagkalabilin. Na ibalon naton para sa dawgang nga mga impormasyon kag mahibaluan man sa mga Guimaras non kung ano ang mga balita nagikan sa Guimaras. Maayo lang ang pagpamati sa mga Guimaras noon sa mga grupo ni SB member Hernani Galvez, Hordan Guimaras Group. Kami. Sakay Agripina Elezan, Paliada Salcedo Tamagos, kag GP Palencia, nga listener ta sa Guimaras Newsline. Mayong gabi. Mayong gabi gid. Sa tanan-tanan nga nagapamati Hordan ni Valencia, Buena Vista, San Lorenzo kag Sibunag. Daraman kay Erwin Alison Magarzo, Mayra Pita, Rica Mizuki, Hernani de la Cruz Galvez kag Karam Estember. Sa taga Sibunag sa pamilya Diaz nga nagapamati, pamilya Gahiti, Ganansyal, Gamartsa, mayong gabi. Salamat sa pagmonitor nyo kay Noel Galve, thank you so much. Kay Nining Larni de la Cruz, mayong gabi. Naka-standby ang atong koneksyon live and direct sa Guimaras. Ipilan ng kaminotos na bilin. I-check naton. Report ni Danny Paliog. Standby. Newsline Danny. Newsline Danny. Go ahead. Dan, ka-Newsline Danny. Yes, okay dyan. Sige, okay, yan. Sige, ayaw kasi mga balita, mga informasyon sa bayan sa probinsya sa Guimaras. Sa dali ka nagreklamo nga ginang bagod man nga ang sining balay, ginakabi ining the rest house, ang ransak o ginawat. Nagalambot niya sa mga 13,000 pesos. 13,000 pesos ang ginabala-bala, ano? Pila? Hashtag pila ka mga pagabutang sakip na ang ilas nga mga malalon nga mga bulak. Ang report nga dabaton sa Buena Vista Police pagiman sa reklamo ni Dibilin Boro
Ilaguso, 39 edad, ang sitio daya barangay Salvacion na Balibista Gimaras nga suno siya ang siningan ni pahat o ang ginakabit ini nga bakasyonan niya na nahamtang ini sa mga sitio Karigon sa barangay Eksanayan sa Japo sa Banwas ng Balibista. Posible ini bukod patwersa nga guba sila ang padlak ng mga pulian pag natigayon ini nga nakuha ang mga masunod cash na kwarta na naglabot ini sa mga 2,000 ka pesos. Necklace na nagabalor sa 1,500 pesos. Isa ka unit ng upo na nagabili ini sa mga 6,000 pesos. Kag mga bulak na nagabalor ini sa 3,000 pesos. Kag of course ang mga utensils naging bala-bala naglambot sa 5 pesos. So sa pag-inventory, magkatapo ko sa witness man ni parang barangay Ricky Gapales sang barangay Eksanayan, naglambot ni sa mga 13,000 pesos. So karon ang magkatapo sa Binibista Police, po naman ni Police Captain Ton Gamson, nagpang-imbestiga at sinisa mo yung robbery na nagluntad sa bahay niya sa may bahay sa Buenavista. Now, dua sa mga tao, diya po sa Buenavista, ang ginpriso man sa gabi, tungod inisdan alarma o nagdamok sa iyaka Ristobar, na muning 747 Ristobar, na namtandra sa may Palamakay na Buenavista, Gimaras. Nag-report ang kumpinas ng Mosirilan Sabes, magkatapos ang Buenavista Police, nag-isigan, nag-responder, ang magkatapos ang buong kapulisan, naman ni Police Master Sergeant J. Padilla, po sa mga grupo sinikag, na alusto, ining duha ka mga suspect na nag-gamusa among iyang Cristobal na ginkilala ini sa kay Julio Galapin, tagsuman sa barangay Pinyab, Buenavista Gimaras. Ang pangalawa mo si Rolly Gaballeron, si Arellano, 45 edad, sa mga Salvacion, Buenavista Gimaras. Islagin pa tinanay sa posisyon sa kinayagan, kinpagwa pa sila matapos ang regulatory period. So para dyan, mga report, mga informasyon, sa bahan niya sa probinsya sa Gimaras. Samat na sa kayong Police Master Sergeant Padilla, Pumantire Police Master Sergeant Renato Soberano sa Buenavista Municipal Police Station. Sa Gimaras, sa Daniel Payatis, para sa bahan niya sa mga balita sa Gimaras para sa Iloilo Newsline. Madamo nga salamat sa report ni Danny Villasis nagikan sa Gimaras. E-check naman nato natong koneksyon nagikan sa probinsya sang Iloilo. Kay Newsline Ruel Arbael, Paliog standby. Newsline na Ruel Arbael, go ahead. Maya daya rin gabi, kanusline Janay, kag subong man kanusline Sweet Don, kag sa aton sa mga followers and viewers, nga nagatutok diri sa Iloilo Newsline, maya daya rin gabi sa inyo tanan. Yari na ang balita ang aton sa mga dulong, gikan diri sa probinsya sang Iloilo, una diri na ang pagkadakop sang 3 sining kakawatan, kag na-file na sang kaso no, kahapon. Kung sa diyan ini sila na dakpan no sang security guard no sang isa sining ka grocery store dira sa Banwas sang Kabatuan, Iloilo, kag ini sila ginkilala kanday Cherilyn Hamili no 21 anyos, si Angel May Tablatin 24 anyos, kag si Arturo Adilantar no 22 anyos, nga ini sila lonsay residente sang Banwas sang Haniway. Kag natigayon no nga madakpan nga makuha no sa posisyon sang sining mga suspitsado ang ining isa ka suspitsado no nakuhaan ining si Angel May Tablatin, nakuhaan sang 15 ka pakete no sang keso no ining Idinchis, kung sa diin nakuha gina siya sining bag no nga ginadala.
Kag subong man na recover man no sa sining duwa man ka persona ang pila ka mga pakete sang kape no nga ining stick kag subong man 3-in-1 nga kape. Kag sa karon no hunong ining mga suspetsado dira sa Lakapsel no sang Kabatuan Municipal Police Station kag magapakatubang sang kaso no sining pagpangawat. Sa duwang naton sining nga balita kanusline dyan no, isa naman ka wanted person ang natigayon nga madakpan sang Anilaw PNP kahapon sa sitio Batos no, barangay Dangulaan, Anilaw, Iloilo. Ining persona no kag ukon na ining wanted no kang kilala kay Alan Antupina, 40 anyos ka soltero kag residente sang sitio sa nasambit sining nga barangay sa sitio Batos no, barangay Dangulaan, Anilaw, Iloilo. Kag ang iya sining restaurant no permado ni Judge Jose Mauricio Gomez ang acting presiding judge sa Regional Trial Court 6 Branch 71 no dira sa Banwa sa Barotac Viejo, Iloilo. Kag may piyansa ining nasambit sining gi-recommend ang recommended bail ban no sang korte para sa iya sining temporaryo nga kalwayan is 120,000 pesos. Ang iya sining kaso no kung wanted din siya sa kaso nga pagbayular no sang Comprehensive Law on Firearms and Ammunition Act o kon ining Republic Act 10591 o kon paghupot no sang illegal sining armas lutang. Sa duwang naton nga balita kanusline Johnny kag kanusline Sweet Don no, duwa man sini ka motorbangka ang natigayon nga madakpan no sang Dumangas Municipal Bantay Dagat Task Force kag subong man sang Dumangas PNP kahapon nga illegal nga nagapangisda dira sa kalalawran nga sakop sang Banwa sang Dumangas, Iloilo. Kung sa diin ang duwa ka boat captain no nga sang sini nga duwa ka motorbangka, ang isa diri ka boat captain no ginkilala sa kay Oni Bordago, 30 anyos no kag mayupod man ni sila nga isa ka crew nga si Ryan Garmica. Kag subong man ang isa sini ka boat captain nga si Roger Magbanwa. Kag subong man ang upod siya sini nga crew no nga si Judito Ricomono, 37 anyos no kag ini sila ang duwa nga ini residente sang barangay Tiling no, Kawayan Negros Occidental pa. Kag ang ining duwa naman no ukon Lonsay ini sila no, residente sang barangay Tiling no, Kawayan Negros Occidental. So nangayaw gid ini sila nga mag illegal nga magpangisda dira sa kalalawran nga sakop sang Banwa sang Dumangas, Iloilo. Kag pailan ini sila sang kaso no sang aton sining local government unit kag sang subong man sini sang Dumangas PNP sa kaso nga illegal nga pagpangisda no kon paglapas sa Municipal Ordinance number 2005-05. Tungod sila ang illegal nga nagagamit sang sining fine nets no kun mapino sini kun maikit na fishing net kag ini no sa pagbayular sa paragraph sa section 5 sang Municipal Ordinance number 2005-05 sang Dumangas ukon sa Banwa sang Dumangas, Iloilo. Impounded man no sang otoridad no ang ila sini nga duwa ka motorbangka kag subong man sa mga fishing paraphernalia no nga ining gamit sa mga suspetsado nga illegal nga nagapangisda dira sa Banwa sang Dumangas, Iloilo. So mo yatong madulong naton sini nga balita gikan diri sa probinsya sang Iloilo sa gihapon ining inyo sini nga kanusline Royal Arbael para sa Iloilo Newsline. Madamo nga salamat sa report ni Roel Arbael atong koneksyon sa probinsya sang Iloilo Newsline Roel Arbael. Sa kay Police Colonel Gilbert Guerrero ay Senior Master Sergeant Lindero kag sa iban pang mga opisyal na sa Philippine National Police kag sa Police Non-Commissioned Officers, mayong gabi sa inyo nga tanan. Sa mga officers man naton sa ICPO, mayong gabi. Sa Jols Buko, mayong gabi. Kag man sa kay Cindy no, sa isa ka Tianggeda sa Rizal, Pala, mayong gabi. Ubos na? Buwas naman . Sa tanan-tanan nga nagmonito diri sa Iloilo Newsline,
Madamo gig nga salamat, palihog lang like, share and follow. Palihog subscribe sa YouTube channel sang Iloilo Newsline. More power Iloilo, bringing more to life. More power Iloilo, bringing more to life. Enjoy na kamo sang discount sang more power. At least naka-enjoy na. So diri lang kita kutob sa aton nga pagpangalagad. Opod lang sa aton nga mga technical partners kay Toto MJ, Toto John Jeff, kay Nonoy MJ. Thank you so much. Okay lang aton nga mga signal. Chip Rolly Pabilio, mayong gabi man. Gamon nito Chip Bim Abintino, kay Chip Mark, sa tanan-tanan nga mga miyembro sa media, kay Bing Pabiona, kay Paul Tarosa, sa mga kilala naton da nga makatapos ang media, kay John Capulo. Mayong gabi. So salamat sa inyong pagupod. God bless us. Tandaan, ang bida, bawal ang walang mask, isanitize ang mga kamay, dumistansya ng 1 metro, at alamin ang totoong impormasyon. Ako naman si Sweet Don Gamarcha Diaz. Ako naman Johnny Yanson Diaz. Madamo nga salamat. Kag mayong gabi, Pilipinas.